Modernisasyon. Ini ang madugay na nga ginaduso sang gobyerno ilabi na sa sektor sang transportasyon. Ang sadto cultural kag iconic nga mga traditional jeepneys humalin pa sang 1950s ang amat-amat na nga ginabuslan sa mga modernized vehicles nga nagikan sa iban nga pungsod. Tuig 2017 sang ginhimo sang Department of Transportation ang Public Utility Vehicle Modernization Program o kung sa karon ginatawag nga Public Transport Modernization Program. Ini ang may tinutuyo nga himuon nga environment friendly kag efficient ang sistema sang transportasyon sa pungsod paagi sa pagdula sa mga jeepneys, buses kag iban pa nga mga public utility vehicles nga 15 ka tuig na nga nag-operar kag pagaislan sang mas luwas, komportable kag environment friendly nga mga modernized jeepneys nagikan sa luwasang pungsod nga nagabalor sang kapin 2.4 million pesos tubtob 2.6 million pesos. Sa idalom sang nasambit nga programa, ang mga PUV drivers kag operators ang dapat magtukod o kon makigbahin sa isa ka kooperatiba. Sa sariling bansa ay alipin tayo ng banyaga. Apang bangod indi tanan ang makasarang kag wala nagakomporme sa sini nga programa, madamo nga mga transport groups ang nagpatigayon sang protesta agud magpabutyag sang pagpamatok. Bangod diri makapila ka beses nga gin-extend ang deadline sang consolidation ukon pagsulod sa PUV modernization sa mga drivers kag operators. Tubtob nga ini ang gintuldukan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sang Abril 30 tuig 2024. This has been postponed 7 times. The modernization has been postponed for 7 times. And those that have been objecting or we have been crying out and been asking for suspension are in the minority. 80% have already consolidated. So paano naman yung 20% ang magde-decide yung buhay ng 100%. So pakinggan natin yung majority. At ang majority sinasabi ituloy natin. So that's what we will do. Sa tunga sa mga panawagan sa mga transport groups nga no to jeepney phase out, isa ka tricycle driver sa syudad sang Silay ang nagakahangawa nga mapanas na sa karon nga tion ang iconic kag maragtason nga disenyo sang traditional jeepney gani sang tuig 2023. Iya gin-upgrade ang iya tricycle kaliwat diri. Agin concept kundi siya ang gypsycle. Bangod tong sang una bala nga gindula ang traditional nga look sang sa Manila. So tag-come up sa akon nga na why not ko sa sakwan sa tricycle. So far okay man. Ang 46 anyos na si Jogard Tikar sang Barangay Mambulak, Silay City ang nagaisahanon nga nagabiyahe sang gypsycle sa nasambit nga syudad. Magluwas sa tinutuyo sini nga mapabilin ang disenyo sang traditional jeepneys paagi sa iya tricycle. Siya ang luyag man nga maghatag sang kalingawan sa mga kabataan kag mga turista nga nagabisita. Dari sa Silay makatag ako gamay nga attraction diri sa kabataan, especially kung magabot na ang bulan sang bare months kay naga Santa Claus costume ako. So pinaka-objective ko malang makatag may attraction, makakuan sa mga kabataan, maka-promote sang kuan sa Silay. Ano ang design na nagagi nang na-design ng Valentine's Day, Christmas, Sino nag-design? Ako lang sir. Ikaw man nag-design. Ang mga lights ko ako malang na-appreciate man sang mga pumuloyo diri sa Silay ang ako ni konsepto. Nakahatag ako gamay nga attraction sa syudad sang Silay City. Sir, same lang ang plate Oo ma'am, the same lang. Labi na gid ang mga bata, may mga feedback nga hindi na magpanaog iba ng kabataan. Bangod kito nanamian sila sang sidecar ko kag so far in general okay man ang feedback sa
So may mga nagsakay man mga foreigner dire. O sir, kapin pa ko may mga local tourists na ginaano ko sa city tourism para ako lang ga-service ma'am. Ga-service sila dire. Sa tourism. Oo, lagaw-lagaw di sa mga heritage houses, heritage zone. So ako lang naga-service sa ila. Nalipay sila bangod kay una komportable kag do na attracted sila sa akon nga at the same time as long as safety man sa pinaka-concern gid ang safety sa pasahero. Mas naging nataas ang akon nga sales kumbaga ang akon nga collection. Pero hindi man tanan nga adlaw, at least average man. So far so good. Sir, pwede mo kami ma-tour sa imo nga gypsicle? Ari mayari ko di una gid dagin butang ko da ang may basurahan para environment para friendly man tabla sa kalikasan dito magkuan sang mga basurahan. So nagbutang ko di sa basurahan. The same time mayari ko di gamay nga do entertainment, may TV ko da butangan ko sang electric fan kay subong mainit pa naming panahon. Tapos diri sa likod ang seating capacity sini ma'am 5 pasok lang sa amon nga franchise capacity. 5 sa likod? Oo, bali 2 man diri. Isa diri. Pero depende sa size ng pasahero ko kung gagmay pwede 4, 3. Tapos 2 diri sa likod. Pila ni ang nagasto mo, sir? Medyo may kamahalan yung may. Nasa 120,000. Ginamatamat mo na ni or isa ka bagsakan? Isang bagsak na sir. Siguro nagkataon lang ka may budget ako na ko siya, na materialize ko siya. And also syempre, safe money sir. Sir. May dugang ka pa di sir sa sini. Ang madugang ko lang sir kada kada season kung ano mga activity kag event. Ano ang mensahe mo, sir, sa imo nga mga pasahero? Ang ko lang sa mga suki ko nga pasahero, salamat gid sa pag-appreciate nyo sa akon nga gypsicle. Pinaka-objective ko man lang nga makatag may attraction kag madulong ta kamo nga safe sa inyong destination. Sa mga katuda ko dira, salamat man kay hindi nila na sir na ginakabig na kompetisyon. So diri regardless kung bag-o man o daan ang imong ang akon lang ma-advise sa grupo nga idulong naton ang aton pasahero nga safe. Sir, nga agin obra mo ni. Sang time nga ko nang gusto ko magbiyahe tricycle nang amo gitong time nga naglupok ang balita bala nga i-modernize na ang iconic nga design sang in order na ma-preserve siya. Like why not i-apply ko siya sa sidecar sang tricycle pero jeep ang iyang body, jeep ang design. Hindi man ni siya patroida kay ari man design na siya man. Ito yung tricycle niya 3 man lang na ioida mo, side wheel kag ang duwa ka amo na siya ang So mo gina pinaka kag the same time napinsar ko siling ko ang Silay City is heritage na siya damo diri heritage houses. So siling ko siguro ma-match gid siya sa design bangod kay classic look siya. Yan. Welcome to Silay sir, ma'am. Mga turista ma'am. Liwat nga ginbuksan ang application para sa consolidation sa Public Transportation Modernization Program sa Oktubre 15 tubtob Nobyembre 29 tuig 2024. Sang Marso tuig 2025, nagpabutyag si Department of Transportation Secretary Vince Dizon nga bukas ini sa pila ka mga pagbag-o sa PTMP agud ma-address ang mga concerns sang transport groups matapos ini makit-an ang mga issues kag problema nga kinahanglan maresolbara. Subong gid lamang nga bulan sang Hunyo, ginako sini nga indi viable o kun indi pasara nga maimplementar sang maayo ang modernization program sa karon sini nga estado.
Ini ang ginsigundahan naman ni President Marcos Jr. kag ginako nga madamo sa mga jeepney drivers ang nagakinahanglan nga mangutang sang kwarta agud makabakal sang bag-o nga unit. Tingin ko po yung fact na hindi na nakakabayad ng utang ang karamihan sa mga bumili ng bagong mga sasakyan. That is a clear sign that it is not viable in its present state. Sa karon, madamo kita sa gihapon sang makitaan nga mga traditional jeepneys sa dalanon. Sila ang hilway pa nga makabiyahe tugtog ng pangitaan na sang gobyerno sang solusyon ang mga problema sa modernization programa. Lakip na diri ang tuman kamahal nga balor sang isa ka unit sang modernized jeepney nga nagadangat sa masobra 2 million pesos. Apa nga ang kinahanglan gid bala magbakal sang salakyan nga himo sang iban nga pungsod kung may mga ginapropose man nga mas barato kag locally made jeepneys nga alternatibo kag hindi pa madula ang orihinal sini nga disenyo. Nanawagan ang grupong Piston sa pamahalaan na ilabas na ang listahan ng mga local modern jeep na maaring bilhin at gamitin sa ilalim ng PUV Modernization Program. Ito ay matapos sabihin ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na malayang makakapili ang mga kooperatiba at operator ang naisilang brand o modelo ng modernong jeepney. Ayon kay Modi Floranda, National President ng Piston, hindi pa nila alam hanggang sa ngayon kung anong mga modern jeep na gawang Pinoy ang papasa sa programa. Anya, karamihan sa modern jeep na mabibili ngayon ay mga minibus na gawang China na umaabot sa mahigit 2 milyong piso kada unit, habang ang modern jeep na gawa ng mga Pinoy ay wala pa sa 1 milyon ang presyo. Pila ka mga local manufacturers ang nagpresentar sa ilang mga versions ng local modernized jeepneys kung sa diin traditional sa gihapon ang disenyo, apang upgraded ang mga features kag nasanto sa requirements ng gobyerno kaangay sang Euro 4 o kon electric engines, CCTV cameras, GPS kag automated fare collection system. Kaangay na lamang sang version sang Association of Committed Transport Organizations Nationwide Corporation o kon ACTONA kung sa diin mayara sang mas mataas nga ceiling, handrails, built-in security cameras kag environment-friendly Euro 5 engine. Ini ang nagabalor sang kapin 1.3 million pesos tubtob 1.5 million pesos. May gina-offer man nga electric jeepneys ang Francisco Motors nga kaangay man ang disenyo sa iconic traditional jeepney kag makapasakay sang 30 ka mga pasahero. Ini ang nagabalor sang 1 million pesos kada unit. May pila naman ka mga jeepney drivers kag operators ang nagahingyo nga sila ang pahanugutan nga i-upgrade lamang ang mga makina sang ilang mga units sa Euro 4 kag maga-comply sa iban pa nga mga requirements agud indi tuman kamahal ang ila magasto. Ang tanan nga gina-provide nga modernized transport dapat tapos may accredited na sila sang Philippine National Standard, may PNS accredited na sila. So whether manufactured outside or locally, basta kapasal siya sa PNS standard, batong noon ay pwede na siya gamiton. PNS is I think under DTI. So ang mga manufacturers na, they have to go through the process of having their units accredited by the PNS in accordance with the PNS. So ang PNS I think is under DTI. So kung may ara na sila, kag may accreditation na sila, kag may butang tamakadto sila sa isa ka co-op or korporasyon nga gusto magbakal, so ipakita nila na accreditation nila halin sa DTI. Without that, hindi namon kung i-applyan, baklo na sang co-op, i-applyan nila prangkisa, hindi namon pagbatunon kay wala sing accreditation. Subo nga temporaryo nga ginpauntat ang implementasyon sa modernization program agud ini ang matun-an pa sang mas madalom, nakaagom sang paglaom ang mga nagamaneho sang traditional jeepneys kag mga operators diri sa Bacolod. Hingyo sang mga ini magluwa sa pagpahanugot sang locally manufactured modernized jeepneys, pahanugutan man sila nga personal nga manag-iya sang ila mga salakyan. Dila nila tunan kung paano makakuha sang mga units nga hindi iya pag-umrahon ng 150 o kon kooperatiba ng corporation. Amo ina iya bumujeri ang aton yang panindugan sinada.
kag isa naton nga ginaaway nga hindi kita gusto sang one entity bangod nga mabudlay para sa aton nga mag-operate nga damo-damo ang tag-iya kag pila lang kabilog ang naga-manage sa sina nga kooperatiba kag korporasyon. Para sa aton willing kita dira iya nga magkuha sang unit especially kung locally made kag barato, affordable nga makaya sang aton nga mga individual operators. Amo ginaya nga aton nga panawagan kag that's why gani ginapasulit-sulit agad pa insindi nga hindi kami against sa modernization program nga pag-modernize ang mga salakyan kundi sa husto kag viable nga paagi, no, kag paborged sa magagmay nga operators kag drivers kay padira gid ginatunaan sang kamalalon sang plitian kung in kaso mahal man ang ikuan naton nga units. Para sa aton nga nag-aaway nga hindi madula ang traditional jeepney sa Bacolod ug sa bilog nga Pilipinas. So para sa aton ang statement kay hindi viable pa ang pag-modernize kag pag-implementar sining PTMP o kon modernization program sang aton nga gobyerno ti dako gid niya nga pagpasalamat kag dako ini nga kadalagan para sa aton. Modernisasyon. Ini ang madugay na nga ginaduso sang gobyerno ilabi na sa sektor sang transportasyon. Apang makabig bala ini nga pag-abanse kun mayara sang nagakabilin? Makabig bala ini nga kadalagaan kun ang mga wala sang ikasarang ang mabiyaan? Matawag bala ini nga para sa pungsod kun ang aton kaugalingon nga maragtas ang malipatan? Modernisasyon. Wala ini ginapamatukan. Apang sa aton pagpadulong diri, kuntani kaangay sang iconic nga disenyo sang aton orihinal nga salakyan, hindi man madula ang paghatag sang konsiderasyon kag pag-ulikid sa iban. Every day mag-gray, gasipti ko na 50 pesos. Para pag-abot sa Disyembre, amo na imo iba-design. Ginatipon ko naman. Kag ibakal ko na dayon kung ano man da mga candy. Panagtag sa mga bata. Mayo sir ba? Naman na siyang ginaan.